Sa number 3, Bacolod LGU nagapanindugan nga hindi nila pagkakso ng mga vendors sa North Capitol Road. Ginpanindugan sa syudad sa Bacolod nga magapabilin sa North Capitol Road ang 42 ka mga vendors nga may special permit base sa City Ordinance 1009 nga nagatugot sa pagbaliga sa among lugar humalin na 6 tubtublas 10 sang gabi. Ini kasunod siyang pangabay ni Negros Occidental Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga kakso ng among mga vendors bangod nagatuga ini sang traffic kag obstruction sa dalan. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, magapadayon ng implementasyon sa ordinansa bangod may basihan ini. Pagklaro niya, ang 42 ka mga vendors ka may special permit ang lunsay food vendors. Damlag pa, may pila ka mga ukay-ukay ang nakitaan sa among dalan nga nakaplastar man kung gabi kag sunod sa kay Mayo. Ila ini kadtuan agud pahalinon. Samtang ang mga lamesa sang vendors nga yara sa dalan ang hindi pwede suno sa iya. Kay nasang aga, nagpatigayon sang flushing ng syudad agud mapabilin ang katinlo sa among dalan. Dugang naman ni Bacolod City Legal Officer Carol Joseph Chu, kutob sa mga vendors nga may permit pero wala nagasunod sa patakaran sang syudad, ang mahimo mabawian sang permit. Suno sa iya, wala sang lahing nga ginalapas ang syudad kag iya mismo nga katungdanan nga depensahan ang otoridad sa sanggunian panglungsod sa pag-regulate sa mga dalan sa Bacolod City. Naton sa ila nga ang wala permit hindi gid pwede because aware kita sa aton man regular nga pag-check dira nga may mga nagaplastar nga labi na gid no, in particular mga nagabaligya bla RTWs nga based on records wala kita maging isyuhan nga any special permit no. All 42 nga nakabaton or nakaprocess ang ilang special permits are food vendors, food items tanan, wala nan. We don't want that the Sangguniang Panglungsod Authority and jurisdiction to regulate our streets will be questioned. No? So it's my duty as a city legal officer to protect and espouse that the same is within the bounds of the law, valid ang pag-exercise sa Sangguniang Panglungsod sa gila rights nila.